This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Okay, ready na ka mo? Ready na ka mo sa Dolphin Show? Matinaw nga tubig, matahom nga view samtang nagasakay ka sa balsa. Nagabutlak ang adlaw pero matugnaw ang dapya sang hangin. Initanan ang pwede mo ma-experience sa Balsa de Bulata sa Banwa sang Kawayan. Dalon ta kamo to. From Bacolod to Kawayan, mga 3 ka oras ka drive. Ang mga balsa nahamtang sa Barangay Bulata, antes ang daan nga puerto. Pag abot sa highway sa Barangay Bulata, pagkakita mo sa siling signage sa highway sang Kawayan, turn right. Rekta-rekta lang pasunod, makalabot kagid sa parkingan, kag ginasugatan nga area pakadto sa balsa. Kung high tide, pwede makasakay sa bangka pakadto sa balsa. Kung low tide, pwede man nga lakton. Special guest gali namon guys, si Choy Lando sang hinigaran. Hidlaw man siya magpabaybay, gani nag-upod siya sa amon nga tripping. Karamo sa mga balsa diri sa Bulata, kag bangod sa imbitasyon sang Camp Veracruz sa Kawayan. Amo nakilala ang isa sa tag-iya sang Balsa de Bulata nga si Geraldine Señeres. Ginlibot niya kami sa ilang mga balsa nga yara lang sa atubang sa Danuhugan Island. Blue ang tubig sa baybay kag matinaw. Daw Maldives ang vibes ang lugar. May mga balsa nga nakaangkla sa madalom nga parte sang baybay pero may mini swimming pool. Ini ang pinakadako nila yung nga balsa. Kag pinakabag-o man ha, nakaangkla ini sa sandbar. May viewing deck sa second floor nga overlooking sa baybay kag sa iban pagig mga balsa sa palibot. May ginplastar si Geraldine nga Instagrammable nga spot para sa amon. May paduyan, kag may pa-fresh buko juice. Mangayo na ako kadaan, sorry. Nag-awas ko sa duyan, sorry, gindago ba ang view. Bukod sa pandemic, nasuguran nila ang balsa. Nag-pandemic, wala kang tuan ng mga tao, gapangita sang lugar bala nga makarelieve sang stress. Nagka-idea kami nga what if may mabutang ta balsa para kung magpulit ada, may kagtuan-tuan, tabala nga makapungko for family use lang tani. Ang namit diri, kay pwede ka makapanaog, kahit makalangoy-langoy, pati mga kabataan, pwede mag-enjoy. Okay, ready na ka mo? Ready na ka mo sa Dolphin Show? Nami kinam si Balas no? Nami, pud-pud. Pud-pud may Balas niya, actually isa puti-puti, pero powdery na siya, kag tinaw ang tubig, hindi siya bato-bato niya. Hindi siya sakit sa tiin. Nakata? Padanuhugan. Go, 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 go. Let's go. Go, go. Wow! Woo! Ano na, danugan na. Higatuan namo ng iban pagid nila nga mga balsa. Brown na today, mabalsa, hopping ta. Katutan from one balsa to another. Let's go! Uy, wow! Wow! Ang ini nga balsa kalay uhon pa lang, pero daw malala pa gid ang sitwasyon ha.
Wow! Bagay! Gawa na naglinapta ang kabayan! Uy! Uy! Pili! Ang baga, hindi mo mabaliswaan. Dito na lang sa net to. Sunod ko sa net. Hindi lang. Sir, bulong na kaway. Kita mabalita. Ilan pilag siya? Hindi urungan ko ba? Alright. So, ari na kita. Tapos nasangkat ko ba daw ng winch? Nakalabuti man sa isang balsa. Imagine na ko la. Muna nga balsa ka mula sa imong pamilya o sa imong barkada. Ang view mo, dari, ang balsa kag mga isla. Kaya, bukid. Pinugkadlaw ka di, mainom ka mo makaon sa imong barkada. 2,500 pesos exclusive lang para sa inyo. Gwapo no? Only in Balsa de Bolata. Halin sa isa, nag-apat na ang ilang mga balsa sa kadamuon sa mga nagapabuking. Damo ang nagapabuk. Isang ko siling ko kulang, hasta nga namat-amatan ng pagka-income namon sa isa, ang iya-income, ginhimo namon liwat. Hasta nga subong nag-apat na kami. Ang apat na kabilog. But sila ma'am, ang negosyo na buhi in time sa pandemic. Iba nga negosyo nag-close during the pandemic, inyo nag-start. Nag-start, oo. Sa pandemic na, sir. Galing kay sang pag-start namon, daw pila ka bulan, naging bagyo kami bala ni Odette, naguba gina sila tanan. Samtang nagapreparar si Geraldine sang amon palanyagahon, nakabati sa amon ang isa ka pamilya nga ara man sa balsa nga gina panamkunan namon ang ilang nga handa. May pamilya nga naluoy sa amon. Kaya nagutom-gutom kami, pakaw kami nila. Nabatian nila, babati-bati namon. Shout out na nagali sa Castillo family. Salamat sa food! Dugay-dugay, nag-inabot na mga participants ang Camp for a Cause na Nayleo Mamigo kag Pusoy Makiling para ini sa amay sa ilaabyan nga si Jai Galvez nga si Pastor Cesar Galvez. Dako ang ila sini nga bulig sa pag-promote sa local tourism sang Banwa, pinaagi sa Discover Kawayan nila nga page. Mga hikers at trekkers halin sa nagkalain-laing nga parte sa Negros Occidental ang nagupod para mag-support kag para i-enjoy ang baybayon sa Bulata. Wala labot sa matahom nga baybayon,
may mga exotic food man diri kuno. Isa diri ang sea urchins. Para sa kadamaan, halin ini ko matuno ka pero ginakaon ini kuno. Group Dani is kagya ni Choy Lando ang pagpanguha sa sea urchins. Siyempre, bilin ako Mahuya ta sa bangka, mahuya na lang kita. Mauti ang proseso sa pagkuha ng sea urchins. Sa lumon, utdan sa mga tunok, kag buksan tapos gamay lang makuha sa kada isa. Ano sa buri ha? Creamy nga talaba. Creamy nga talaba? Ano aligi? Kita mo ng kasag ng Aligi? ikaw, ng hilaw. Ang puti, yan nga dapat yung pagkanon ng sponge sa. Ito sa buri yan. Namit pigo, tambok. May banana, sinamak na na. Wala na migo. Bro, asin lang sang Talaba? Ito talaba? Sabiak ni Ano na lang siya, ibalik na lang siya. Namit? Iya, manang dumi kong kapin ko, malang. Balik naman yun. Namit? Namit pa. May ara magani sang sea cucumber. Nagwaan na gani. Tangon niya po. Nagwaan na. Pwede na makaon, ma'am. Si Mano nga nagapanguha sang sea urchins, nakaganarman. Amo man ang mga nagabiyahe sang bangka. Suno kay Geraldine, nagabuligay ang komunidad para mabuhi. Pero hindi lang siya family business. Damo sa community ang nakabulig kami sa community nga maka-income like sang amon nga mga boatman. Aside sa may sweldo sila, ang boat ila na. So ang fare sa boat ila man. Kato sa ila. O gakagto sa ila. Kung lang tawon mo, sa imo nga pag-enjoy diri sa balsa di Mulata, nagabulig ka man gali sa komunidad, nagabulig man ta sa pagbangon liwat sang local tourism. Subong amat-amat na naging pahalugan ang mga travel restrictions. Subong man ang best time para i-promote na kaguligan nga liwat makabangon ang aton nga local tourism. Unahon ta ilagaw sa mga lugar diri sa aton sa Negros antes na tani magkadto sa mga malagyo nga lugar. Anyway, kadaw man niya sa mga matawag nga lugar diri sa aton sa Negros. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang giniang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!